Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Punong barangay Noli Villarosa sa Barangay Tangub sa Bacolod City gipapanuugan sang 6 ka bulan nga suspension may angot sa reklamo nga conduct unbecoming of a public official kag grave misconduct. Ginaligar nga ginadelay sa punong barangay ang sweldo sa mga empleyado para manghulam sila sang kwarta sa iya nga partner. May report si Nico Delfin. Kahapon lang ginserbe sang katapos ang Department of the Interior and Local Government ang 6 ka bulan nga suspension order batok kay Barangay Tangub punong Barangay Noli Villarosa. Ginkumpirmar ini ni punong Barangay Cesar Distrito, spokesperson ni Mayor Albi Benitez matapos nagwa sa desisyon sang Office of the Ombudsman for the Visayas nga guilty si Villarosa sa kaso nga conduct unbecoming of a public official kag grave misconduct. Ini may kangtanan sa reklamo ni Barangay Kagawad Katrina Sonota batok sa iya kag sanday Kagawad Luz Atienza, anay Kagawad Jose Ray Pendon, kag anay Barangay Treasurer nga si Maria Teresa Dumediago. There sa aton ombudsman rules nga while ang appeal is pending, the decision will still be implemented unless there is a TRO nga i-issue. Nagkasubo si Mayor Albi sa ining ihitabo no sa kay Noli Villarosa apang bilang mayor obligado siya nga mag-implementar sang layi kag bahala na kung sino ang maapektuhan, kaalyado man o kung kontra. Gintinguhan sang DG Cas Negros nga makuhang bahay ni Villarosa apang wala siya nagasabat sa tawag sa cellphone. Base sa reklamo, nagadeklarar si Villarosa sang delay sa payroll agud nga manghulam kwarta mga barangay employees sa ginakabig partner ni Villarosa. Si Distrito ang nanginanay abogado ni Villarosa. Nagapati siya nga maga-file sang motion for reconsideration o concertiorari ang punong barangay. Ining makaduwa na ka beses nga nasuspend ang punong barangay. Although sunod man sa kay Cap Noli, wala siya nagapautang. Kag in fact ang kung sino man ang nagapautang ng bulik to yan gani sa imin sa mga empleyado sa niya barangay, no? But these are ginresolbar sa ombudsman. So kung hindi kontento sang desisyon sa ombudsman, he has the right to either question it through a motion for reconsideration or to file an appeal for certiorari before the Court of Appeals. Yes. Ang administrative charges batok naman sanday Atienza kag Pendon ang gindismiss sang ombudsman. Si Atienza karon ang nagaserbe nga punong barangay samtang suspended si Villarosa. Nico Delfin para sa DG Cas Negros.